Mga pe, maswimming sa swimming pool o kung sa suba. O kung ma-relax lang sa 30 minutes nga drive, malapot mo na ang ini nga lugar. Inay katuan ta sa sining episode. Nagapangita ka sa lugar nga pwede ka makapatawhay. Nagapangita ka sa lugar nga pwede ka makarelax. Ang lugar nga hindi tama kainit. Ang lugar nga pwede ka makatusmaw sa tubig. Ang lugar nga may manami nga view. Kag, malapit lang. Basi, maluyagan mo diri. Mga 30 minutes nga drive alin sa Bacolod City, pakadto sa Murcia, sa Dalan Pasaka sa Mambucal Resort, pero iniya sa dalom-dalom ng gawa. Parte sa barangay San Miguel sa Murcia. Paglampuas mo sa dako nga taytay, may signage ka nga makita sa left side. Ini ang alagyan, pasulod sa Huganas Cafe. Sa unahan, malapot mo na ang entrance kag parking area. Sang peak sa pandemic na banhaw ang ini nga cafe nga sang ulihin ang isa ka resort kag nagadamo ang tawo nga nagakadto diri. Magkape ka. Ini ang pwede mo plastaran nga area, overlooking sa Bago River kag Mount Canlandog. Sang una, ginimo na ini diri nga piggery sa tag-iya nga si Team Humag, pero kanugon sang katahom sa lugar gani napinsara niya nga himuon kapihan nga mayara sang pool. So paano nagpa-decide sa imo nga imo ni Brahon? Tungod sining view kay ang mga tao sa panahon sa pandemic mahilig bla sa kwan ng banglid. Ti gin-visualize ko daw kanami sa view digli nga makapadun sa Salvador ka pa kay ang mga banglid ari naman di. Nagkuan ko matamat ko. Swimming pool. Samtang ang kabataan nag-swimming, ang ginikanan pwede magkaon-kaon. Pwede ka makapaluto sang Bisaya nga manok nga tinola kag iban pa. Para hindi ka na ya magproblema sa balunon mo nga pagkaon magkadto ka diri. Kwarta na lang ang imo bitbiton. Walang Bisaya ko di 650 na. Ipaluto mo lang di. Paluto mo lang. Pwede ka mo maluto. Baka lang ka muda, pero kung sa bagay, laban customer day, ang ginabalon, hindi ka nanon, kwarta. Okay, tinayari man kumplito man. Aray ng tanahanin, wala ka na problema hon. Hindi ka na gusto ibig. Miskin ako man ang lagaw, gusto ko kwarta balon ko kay mag-an. Pwede ka man magdala sang balon nga pagkaon nga wala sang core cage. May swimming pool. Ang pagka-plaster sang swimming pool, picture perfect. Ang backdrop mo, ang Mount Canlandog. Kung trip mo yan maligo sa suba, pwede gid. Manaog ka lang sa idalom, ang languyan mo, ang Bago River, nga ang tubig halin sa kabukiran sa Don Salvador Benedicto, pagwa naman sa Bago City.
Ang gabi, kung malinong na ang palibot, nagahuganas ang tubig sa suba. Kag ina na lang ang mabatian mo diri. Ang hunis ng tubig, makarelax. Gani ini ang ngalan sang lugar. Tubig lang kadalo-do. Ha, mo na batian mo tanan? O, amo nang batian mo. That's why ang ngalan huganas. Huganas, oh. Ito ko huganas ang tubig. Ang nagpili sang pangalan ng misis ko, pero ako tani lain ang pangalan ko. Ano tani? Ang akong ngalan ni kiti simpre kung ang imo negosyo amo na. Oh, usually amo ginaya ton yang kultura. Kung itlog ang negosyo mo, itlog ni Tim. Tingin tungod nga gusto ni Mrs. Huganas. Oo. Kay tungod nga huganas. Huganas Amo na si siguro ang bintaha sa imo di nga site kay tungod kinami sang huni sang huganas ang tubig. Kag kuan eh. Oh, mabaktiyagan mo ang tubig, wala ka man ang tubig gali. Refreshing sa aton. Relaxing sa lawas. Kamatian. Labi na akong gabi, mga alas 8, ako ano ni, bugnaw ng palibot. May for the day nga cottages kag may araman sang cabin for overnight. 30 pesos ang entrance fee diri. Whether gusto mo lang yan magpahunay-hunay, kag magpuli lang yan pagkahapon, o kung gusto mo ma-experience mabatian ang paghuganas ng tubig, pwede man mag-overnight. Ang importante, makapahuway-huway makadali gikan sa masako mo nga pangabuhi. Whether ma-swimming sa swimming pool or magpaligo sa suba or mga pilangon kung kaon, pwede na tanan diri sa may Huganas nga cafe diri sa Banwa sang Murcia. Para updated ka sa mga episodes sa Tripping Diruming, i-follow mo nga Facebook page o YouTube channel Digicast Negros. Sige lang sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo, ini ang Tripping Diruming.